kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. May 3 tanan ka mga landslide na nagluntad sa Silay City. Kahapon, 29 ka mga pamilya ang in-evacuate matapos magtiphag ang duta sa barangay Patag. Yaring report. Sa video nga kuha ni Emmanuel Villarenia, makitang ini nga balay nga natumba matapos matiphagan sang duta. May mga pumuluyo nga ginhingagaw pang rescue kag gindala sa evacuation center. Ang duta nga natiphag diri nagalin sa likod lang sang balay sang pamilya Di Mapanag sa sitio Tayap, barangay Patag sa Silay. Ang ilang nga balay ginpangkaksan anay nila sa mga bentana kag portahan para kung matiphagid man ang duta, may mga masalbar pa silang mga parte sang ilang nga balay. Ang portahan kay balik kung dalawang balay, ang portahan bilin pa. Masafety pa? Kasama ang bintana. Ang kakas nyo lang. Ano yung ginasiyo? Pagkasa ng daan. Oo, malalagyan nga pre mo. Rio. Pero bato niya na nga kumuligin. Ano bato niya na? Yung bato niya na, ako na matabo. At may nabili ng salbar. Ang mga dingding sang ilang nga balay, may mga dalagko nga lubid kag ginhigot sa puno sang mangga sa atubang lang sang ilang nga balay. Ginbutangan sa mga higot. Gargaangot sa puno sang kahoy pakadto sa balay. Ang DRMO nabutang silikono sang kahapon para in kaso gid na magsigit ipag ang duta, may masalbar sa gihapon na parte sang balay kag sa likod sang balay amo na ang nagakatabo nga landslide. Martes ang aga, amat-amat nga natiphag ang duta sa likod sang ilang nga balay. Mga pila na lang katikang dingding na sang ilang balay nga sang Disyembre lang napatukod. Nakibot sila sa makabati sang daguob, natiphag na gali ang duta. Dako ang pagpasalamat ni Gina nga bangod sang ugat sang puno sang mangga, wala natiphag ang duta sa idalom sang ilang nga balay. Mo gining nakasalbar. Ba't siya mo gining na salbar? Dinaro ko kabuot na daon ng mga gamot dito dira nag-untat ang tubig na nagsigi sa area. Puno sang kahoy gid nakasalbar sa inyo. Isa sila sa 29 ka mga pamilya nga nag-evacuate sang kahapon. Suno sa isa man sa mga residente, daw balod ang tubig nga nagakahulog. Diyan ka na sa tabuan, mamaw? Ato ko tanaw kami sa bintana. Gaano ang tubig? Do balod gid yo. Sa video. Ga do kapib lang tubi aw. Sa sitio Lantawan naman sa barangay Gimbalaon, temporaryo nga hindi malabyan ang highway kay nagtiphag man ang duta. Humalin kahapon, masako ang taga-City Engineers Office sa paghakot sa mga duta nga nagtabon sa dalan. Sunod sa isa sa mga residente nga si Alma Garcia, saksi sila sa makaapat ka beses nga amat-amat nga pagtiphag sang duta. Kung ba anong gisagit ko gani? Oh. Kay makita ginamon ka adlaw. Ang pagdagdag sang duta, nakita mo mismo? Oo, dana kita gid siya. Totoo. Oo. Sabi joga naga sabi ko kasi ka kulba kay ni daan kasi nang kadto ko. Kita mo nagkakakuan ano gising kita mo pagkita mo karagdag. Ay, da Diyos ko! Sunod sa kay OIC City Engineer Elmer Kent Torres, may gin-report man nga landslide sa hinalinan sa Lantawan. Natiphag man ang duta sa atubang sang isa ka cafe diri man sa Lantawan. Ang inikuno nga bahin sang sitio Lantawan ang makabig nga landslide prone area. Sa nagligad nga tuig, nagtiphag man ang duta sa sininga parte sang highway. Humalin pa sang kahapon ang ilang nga clearing, kinahanglan abi ko nga kakson ang lutak nga yara sa dalan kay delikado. Sa dalan nga part ikakson ka dapat. Oo, ipawanan lang. Pero di pa sige sa Sir Makuan nga magulan liwat pa sa madagdag pa gid. Mera kita din si. Ligit po ligit. So ano dapat imon sir? Hindi naman na sa asok ko latot na lang ang madagdag sa. Padagdagon na lang gid pero clearing na lang gid. Asok daw hindi man sa post gid din gira. Oo. Oo, tala din nagatungtong sa dalan yung material para ma-clear na lang. Malabyan na ang dalan sang mga salakyan kag ang mga nag-evacuate ay nagbalik naman sa ilang mga balay. Pero kung mag-ulan, nakahanda na sila nga gilayon magbiya sa ilang mga balay.